Sa number 6 insidente sang gin-alegar akyat-bahay sa Barangay Alijis sa Bacolod City, nakuhaan sa CCTV. Nakuhaan sa closed-circuit television camera footages ang akto nga pagsulod kag pagsaka sa gin-alegar kawatan sa isa ka apartment unit sa Purok Himaya sa Barangay Alijis sa Bacolod sa tinalikdan nga Hunyo 8. Makita sa kopya sa CCTV nga may nagwa nga bata sa gate kag dugay-dugay, nagsulod ang lalaki nga nagasuksok sang kalo. May takop ang guya, naka long sleeves kag jogging pants. Pagkaligad sang pila ka minutos, nagsaka ini sa kudal nga may suksok na nga jacket kag may dala nga bag. Gin-alegar na kuha sang kawatan ang mga wallet nga may unod 30,000 pesos nga cash, branded nga sapatos, gold nga pulseras, mga bags, cards, isa ka botelya sang Scotch whiskey, leather jackets, projector, kag pila pa ka mga gamit sa apartment. Sa atong Mayo, ginsulod man sang kawatan ang nasambit nga apartment kung sa diin nakuhaan man ini sang video samtang nagatakla sa railings kag kudal, bitbit na ang sako nga may unod nga mga kagamitan. Nalakip na ang 10,000 pesos nga cash, IDs kag branded nga mga sapatos. Ginaimbestigaran pa sa karon sa kapulisan ang duha ka insidente.